This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. May mga rescued nga aspin o kon asong Pinoy ang sakaron naga-enjoy isang ila kabuhi sa Canada matapos nga dalon sila didto sang ilang nga fur parents. Ang ilang nga istorya sa sininga episode sang Baganihan. Nakakita ka na bala sang snow sa real life? Kung wala pa, it's atay. Ako wala pa man. Pero pierde kita tanan ni Hiro, isa ka aspin nga subong, chill na chill lang sa snow sa Canada. Halin sa delikado nga sidewalk sa Bulacan ang aspin nga si Hiro. Subong sa mga snow-covered places na siya sang Canada nagalagaw. Kaupod ang fur parents nga sanday Isabel kag AJ. December last year sang ginbiyahe si Hiro pakadto sa balay nanday Isabel kag AJ sa Alberta, Canada. Sino bala magdumdum nga makalabot ang ginakabig hero dog nga si Hiro sa abroad. Si Hiro ang ginrescue sang volunteers sang Potion Project sa sidewalk sa probinsya sang Bulacan matapos malabaan sa mga kalalakinan sa sulod sang isa ka compound. Kaupod niya ang aspin nga si Joey nga pilason man nga iya ginguyod pakadto sa sidewalk tub-tub nga nakitaan sila sa mga volunteers nga nagpangayo sang bulig sa Potion Project. Si Hiro ang ginbulong kagintatap sa shelter. Tub-tub na gin-adapt siya ni Isabel nga amo karon ang nangin hero niya. Suno kay Isabel nga isa man ka volunteer na pili niya nga mag-adapt sang aspin sa shelter sang sa magbakal sang ido sa pet shop. So Hiro has brought an indescribable amount of energy and happiness in our house. Actually, even before he arrived in Canada, we were always and just so excited to have him already. We're so happy that he's finally comfortable with us at home after having his guard up for so long because he's been living in the streets and we can't imagine a day or our life without him. Si Hiro nga naga-enjoy sa bag-o niya nga balay, ang bag-o lang nag-celebrate sa iya nga 4th birthday. Kaupod didto sa Canada ang iya nga fur parents. So every time I would visit the Philippines, I've always tried to avoid watching the streets or looking around the streets as we drive around in the car. That's because ang dami po kasing mga dogs. There's just vast number of strays in every corner, and you feel hopeless watching them. And so I've always known that if I were to get my own dog, it would be the one that's neglected, such as stray dogs and those that are in dire need of love. And since I've been so moved with Potion's work, I thought it would be an amazing thing to do to support them through the adoption of Hiro. And we've been very happy to have done that adoption with them. Parehos ni Hiro, daw rin naman ang kahimtangan sang aspin nga si Tika sa balay sang iya nga fur parent nga si Vanessa Urbanque, isa ka Phil-Canadian volunteer kag taga-suporta sang Potion Project. Si Tika ang isa lang sa mga kaupod niya nga aspin sa Puloy-an sa Vancouver, Canada. Suno kay Vanessa, bisa ng iya nga neighbor sa Canada ang nanamian kay Tika. Oh baby, you're in Canada now, baby. But yes, Tika is here safe and sound, just like Hiro. Sang nagligad lang nga tuig, pilason kag nabali ang mga tiil sang aspin nga si Tika. Sang rescue sa mga volunteers sang Potion Project sa Bulacan. Biktima siya sang animal cruelty, pero subong, membro na siya sang pamilya sa Canada.
Ang Potion Project nga isa ka non-profit organization ang natukod sa Bacolod amo ang nagapangita sang paagi agud mapangitaan sang kaugalingon nila nga fur parent ang mga layaw nga ido nga ila na rescue. Paagi sa adoption program ginakalipay sang founder nga si Malu Perez nga makita ang iya ginakabig kabataan nga yara sa maayo nga kahimtangan, malayo sa mapait nila nga inagyan sa mga sidewalk sang pungsod pati na sa Bacolod. Sa bulig man sa mga donors kag volunteers, ang Potion Project among nagasabat sa proseso kag galastuhon para sa mga ginakinahanglan nga dokumento sang mga Aspin nga for adoption sa luwas. Karon nga 2022, may 200 na sila ka mga na-rescue nga mga layaw nga ido kag kuring nga napangitaan sang bag-o nga balay. 3 diri ang nakalabot na sa abroad. Si Cotton, isa ka Aspin nga naluwas ang grupo sa sidewalk sang Bacolod, ang natalana man ibiyahe sa Canada. Siya ang ikaapat na nga mangin ambasadog sang grupo sa abroad. Ang Aspin nga si Loki among una nga ambasadog sa Canada. We adopted Loki in December. That's when he arrived, and we've never made a better decision as a couple. He's really been such a wonderful addition to our family. Yeah. We call him our son. Yeah. I think he looks like us. There's a resemblance. And he was a little bit nervous Yeah. around us at first. Yes, he needed some time to trust us and get to know us, and but he's made amazing progress. I mean, they initially found him in a sewer. He was trapped in there. He was trapped in there, And a whole team of people rallied Yeah. together to get him out, and Potion Project brought him to the shelter and helped him get socialized and nursed Yeah. him back to health, and then took a lot of time and energy to make sure that they found the right owners for him, and we feel very privileged to be those people. Yes. Yeah, and he's been great. Like he has, he's very cuddly now. And he's very loving, and he's very trusting, and he's smart. Yeah, we've taught him lots of tricks, and he can, he loves going on walks and to the dog park, and it's been a great decision, and we're very happy that he's in our life. Para sa mga fur parents sa mga ambasadog, mamisma ni Malu ang iya mga kabataan. Pero parehas niya nga mabatsyagan ang kalipay kung paano na bag-o ang kabuhi nila sa mga na-rescue niya nga hinuptanan. Hopefully, we would be able to find more people who would be on board with us in this advocacy, help us get the word out, send help not just to Potion Project. There are other rescuers and shelters in the country. Support them as well. Send help because there's just so many animals in need of a home. How to adopt? Again, visit the website potionproject.org.ph. Details on how to adopt, on how to be a volunteer. The locations of our shelters may be found on our website. It's potionproject.org.ph. Matapos makitaan ang sitwasyon sa karon ng Hiro kag Tika, makasiling ka na lang gid nga sana all dogs. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.